Tita Wilma sa This Is My Life. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Siyempre, updanay naman kita tugtugtak na alas 3 iya sa unang Sabado sa bulan sang Disyembre. Kabalugid ako, masako-sako mga Iloy, sing puluyan dara. Bisan gani, tatay masako man. Basta weekend, kung ang tag sa katrabaho, Lunes, tubto Biyernes, sa tiun sang Sabado nga adlaw ang pinakamasako tungod halin sa pagpanglaba kag pagpanghimos luto sang sa kalanon na sa aton sa ni mga palangga man nga upod sa aton panimalay, especially ang aton dira mga elders. Hello mga senior citizen, kumusta lang? Kamusta ang pagpaniyaga nung sudan? Okay lang? Na importantis na kapaniyaga. But anyway, ulo aligmaton dira ang mga nabulad ninyo, ang inyo mga hinalay kun bala nagmala na matamaton kay kunapon din pagtan ay mawisik si ulan, ha? Mawisik ang dabo-dabo ate ho gid imbis nga mapamalansya mo karon mabulad ka pa buwas sa aga na gani hikotaron nato nang dapat naton hikotaron para karon nga adlaw para buwas medyo matulutaw hay na kag makabonding ng tag sa kamiyembro sang pamilya ang makabugtaw aga pa kag makahimos man upod sa pag kadto ya sa puluyan sang aton Ginoo di bala sa pagsimba mas nami iya mabatyagan nga pagbugtaw sa aga makapasalamat kita upod ang aton pamilya pagi sa pagsimba di bala himuon naton ina every Sunday sa iba na ugali na nila kasi nami gid tawi yang aga pa mo inang wala ka pa bala sang inubrahan pagkatapos sulod kaya bala na pagkatapos mo halin sa simbahan amo pa pagpanghimos mo koy luto pamaw daw ka nami batyagon bilog mo nga adlaw tubtub bugos mo nga simana maalumanay makanay-kanay ang imo sini emosyon kag balatyagon pamensaron. Kani sige lang ang ara din na nagaupod sa iton sa ilang mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz kita nga magaupdenay sa siniiya nga hapon. Ara man naton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Para man sa inyo mga greetings, sa inyo mga reactions, suggestions, sa karon nga edisyon sang This Is My Life tungod Sabado, wala si Tita Wilma nagabasa sang sulat. Why taga problema kung Sabado kundi naga-enjoy lang kita. Kag kun ano nga mga importante nga mga impormasyon ang aton mapaambit sa inyo nga mapuslan man naton. Right? Yes. Kag syempre naman sa mga naka-online dira, no? Sa mga naka-online kumusta lang da kag mayong hapon man sa inyo tanan paamo na wala sa dira no dira may chat room man kita no may chat room kita dira para man sa inyo mga greetings kag para man sa inyo nga mga reaction sa iton madulong sa inyo sa kahanginan kung pwede kag kaya sang powers pwede naton ma-like kag ma-share and This Is My Life hindi lang na ang This Is My Life pati man ang tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Mga matahom nga mga drama nga mabatian naton halin sa aga tubtub maghapon. Ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center. Pwede ginaton mapasiplatan dira, mabasa naton kag yes, may mga developing stories bantayan man ina and then pwede naton ina malike kag ma-share. Paambit naton sa mga palangga naton nga ito sa mga malayo nga lugar. Ay kay kanami bala mga reaction nila is ay do feeling ko do ara lang ko dira sa Pilipinas. Ay feeling ko do ara lang ko sa Negros kung mamati ako sa mga matahong mga drama sa Action Radio Bacolod. Kung makapamati ako sa mga balita halin sa mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Kag kung makaupod ako sa programa mo Tita Wilma, hindi ka nami bala pamatian. How that's why sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati ako niya nagahambal gid sa inyo nga mas manami
na para makabulig kita pahagan-hagan sang kapungaw kahidlaw sa atong mga palangga nga tuya nagabagabaka sa iban nga mga pungsod, pwede naton ina ma-share para sa ilang ha. Ilabi nang nagakatabo diri sa aton na kay feeling nila daw ari lang sila nagapakigbahin man nga ila man mabatyagan ang nagakatabo diri, simple lang ina pwede taman iya ma-like ag ma-share inang tanan nga ni post sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod. Pero pwede man kita bali maka-updatean mo sa YouTube. Sa YouTube, search nyo lang Aksyon Radio Bacolod Live. Kay pwede get kita dira man maka-updatean. Kaga kon may time, pwede man kamo, no? Basta nami lang internet connection ta. Search nyo lang da. actionradiobacolod.com.ph ang website sang Action Radio Bacolod. May transistor radio dira. Kung i-click mo, updanay kita, mabatian mo si Tita Wilma. Siyempre, sa ito man paglingaw sa inyo sa karon nga Sabado sa gihapon, tub-tub tak na alas 3 kita nga mag-updanay. Pero Tita We, ano bala ang aton madulong sa ito na mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon? Bantayan naton, may pilaman kita katupiko nga tandugon sa karon nga hapon, ay may nagkakatabo sa iton palibot. Bala safe paghihapon kita, bala ang aton mga kadagatan, ang aton palibot, ang mga kanal matinlo pa. Kay although nga ara na gani, may ordinansa na nga may maordinansa na nang nagbanwa sa Bacolod bisan kampanya pa na gani sa probinsya, no? Ang pagdumili sa paggamit sa mga plastic bags, no? Pero sa sini nga hapon hibaluon naton ina karon ang mga epekto sa paggamit sang mga plastic bag. Ang aton pagkid tupiko para sa aton lifestyle portion inang mga magnobyahanay, mga mag-asawa, na wala, ang relasyon not very close, or not necessarily not very close, Tita Wilma, inang mga siparar ka mo yung hindi bulagay, kundi siparar ka mo tungod sa sitwasyon, in short, Tita We, ang ginasiling LDR, long distance relationship, inang tupiko naton karon iya nga hapon. May sa long distance relationship o kung sa gusto naton matabo, let's say kung naganubyahanay ka mo, naganubyuhanay, antes ninyo inahimuon, may mga bagay gid kamo nga dapat ikonsiderar antes kamo mag-decide sa pagpalayo. Para bala, kung maglayuanay, kamo ka-inchindi, kamo kung ano nagkatabo, mahangpan ninyo, hindi ka mo dahil maka-conclude or hindi dahil ka mo maka-judge kung ano na nahimo sa partner mo, na amo inang pila ka bagay. So, hibaluon na to. Kung ano inang pila ka mga bagay nga dapat i-considerar antes kita magdesisyon na tungod sa ginatawag LDR or long distance relationship na. Kag siyempre, bantayan man natong text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw sang Sabado. Kag, yes, Tita Wilma, ay pabati man ni Tita Wilma sa inyo dugay-dugay ang isa man ka special report, no? Isa ka special report pamatian ta na karon halin man sa kay-Action Dale Salazar. So bantayan naton ano ang topiko nga mahatag ni Action Dale Salazar sa aton sa karon man iya nga hapon. Alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time. Kung ato naman dalagan sang panahon ang paghahambalan, hindi gid siya bala nami iya mo na, hindi gid siya nami kadamo gid sang nag-react kay ining shear line nga ginatawag, padayon siya nga nagaapekto sa extreme northern Luzon butsingon dito sa pinakapunta nga bahin sang aminhan sang Luzon kagang Esterlies inang tuman ka pa ang tungod sang kainit nga inaamo niya magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan, pag-ulan-ulan o kung pagpanalithi sa bugos man nga NCR National Capital Region kagiban nga bahin sa pungsod para karon iya nga adlaw. So mo ning forecast sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa.
Sa bahin naman sa Eastern Visayas, sa Bicol Region, Quezon, Aurora, kag southern portions ng Palawan, magalumon direng panahon pero may ara man lapta-lapta nga pagpanalithi, may mga pagpanaguob tungod man sa easterlies, na kag iban nga bahin sa aton pungsod, dala na kita diriya sa Western Visayas, bugos nga isla sang Negros, duwa ka mga probinsya, aton diri may araman pagulugal at maobserbahan naton ay magalumo naman aton kalangitan, may araman panalagsa nga pagpanaliti o kung pagpanagob tungod naman sa shoreline kag easterlies. Tiamo na siya na hindi lang mapaktan. That's why nga kita padayon man sa inyo sa pag-remind nga maghalong-halong hinay-hinay, especially ang aton mga kabataan. Tungod kun inyo na notisyahan ang aton palibot subong puwerte, no? Puwerte gid ya mga ginasipon, ginaobo kag ginatrangkaso. Nga siling naton daw wala lang pero ara pa bala ang aton ginaaway nga pandemic ang COVID-19, kinanglan halong gid kita. Alauna 45 Action Radio Philippine Standard Time. Mga kauturan, kabalugid kita no nabalita sa mga nakaligad na nga masobra iya 300 ka mga residente dira sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, diri mismo ang nagasalig lang no sa bubon bilang nagapanguna nila nga kuluhaan sang tubig sa kada adlaw. Pero damlag lamang may ara na duha ka bubon sa amo nga purok ang nagpositibo sa cholera. So sa sininga bahin, pamatian na ito ang special report ni Action Dale Salazar. May masobra 300 ka mga residente sa may Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod ang nagasalig sa bubon nga among nagapanguna nga ginakuhaan sang tubig. Sa among nga purok, may kapindose ka mga bubon kag iban diri nga makitaan mismo sa ugsaran sang balay. Ginpahayag ni Norberto Togores, residente kag anay purok chairman sa lugar, sa bubon nagakuha sang tubig ang mga residente para usaron sa sulod sang panimalay kang isang paghugas sang pinggan, paligo, panglaba kag iban pa. Bomba man diri sang una, kaling ang bomba perti kadalom sang ilang barinada bala. Ti kalabanan sina pila lang ka bulan ang tinirgo ba. Ang tubo dyan sus mga tudlo ning iligo. Di kung magtingadlaw perti nagijaway nagitubi gani. Damo na yung mga tao kung nagkakulot-kot bubon nga kung mag-ulan namo tubi, pero kung mag-init, mala. Ang Barangay Mandalagan, ang ikaduwa sa barangay sa Bacolod nga nagdeklarara sang cholera outbreak matapos nga nagpositibo sa Vibrio cholerae ang duha ka mga bubon, isa diri ang makitaan sa may Purok Luhod-Luhod kag isa sa may Purok Ipil-Ipil. Setyembre 16, 2022, sa nabulabog ang syudad sa Bacolod sa na-record ang pinakauna nga cholera case sa may Barangay Bansilingan. Samtang una naman nga cholera outbreak ang gindeklarar sa may Barangay Alihisa. Bangod sini, nangin agresibo ang Bacolod City Health Office sa pagpatigayon sang inspection sa mga water sources kaangay sang bubon, bomba kag mga water refilling station sa syudad kag diri natukiban nga madamo sang sininga negosyo ang wala sang sanitary kag business permit. As of September 23, we have nakalibot kita 142 ka water refilling stations, 81 ang with permit and 61 ang without. So sa 61 na some of these are on the process pa. Nabatian ang pathag ni Dr. Grace Tan, ang head sang Environmental Sanitation Division sang CHO. Sa datos sang Bacolod CHO tubtob Nobyembre 12, 2022, nagapakita nga 23 na ang kumpirmado nga cholera cases sa Bacolod kag duha diri ang sa area sang Barangay Mandalagan. Ang cholera, ang tugas sang pagkaon o kon pag-inom sang tubig nga kontaminado sang Vibrio cholerae bacteria nga nagaresulta sa simptomas kang isang severe diarrhea kag pagsuka. Magluwas sa cholera, ginreport man sang CHO ang masobra 307 ka mga kaso sa acute gastroenteritis o kon age kag pulo diri ang ginakabig nga age-related deaths. Nalakip man sa simptomas ng age ang watery diarrhea, stomach cramps, vomiting, kag kisahilanata. Pila man ka mga resolusyon ang ginaprobahan sa sangguniang panglungsod sa Bacolod para mapaiway ang mga food and waterborne diseases kag mapasangkad pa ang kampanya kontra cholera. Tanan nilaligad niya tanan niya well sa bilog ng Bacolod, mga barangays, inmit na namon para i-chlorinize. Si Councilor Calao Pontevilla ang chairman sang Committee on Health sa sangguniang panglungsod. Sa tion nga may bubon nga magpositibo sa cholera,
Gilayon ini nga ginabubuan sang chlorine kag ginapasira sa sulod sang 24 oras sa tubtub nga liwat kabuksan kag usaron sa mga residente. Gani nagapangabay ang mga residente sa may purok luhod-luhod sang long-term solution sa ilang problema. Kang isang pagpatakod sang linya sang prime water basiwa sa lugar para mapangapinan ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo. Ti amo na gani kagapon ang balkong alin ko dapat ani solusyonan ni sa long term solusyon bala. Pasudlan na lang tani basiwa. Ang tingog ni Norberto Togores, anay purok chairman sa lugar. Ginpahayag ni Kapitan Paul Anieves ang barangay Mandalagan nga nagalaom ini nga magpasugot na ang tag-iya sang pribado nga propiedad nga pag-aagyan sang koneksyon sang tubig nga magarekta sa balay sang mga pumuluyo. Private property ang agyan, so kinahanglan tagid sang sang approval sang owner. So kung makadialog ta sa owner kag mga baygi kami nga sa barangay council nga kabay pa nga mag-okay man ang tagiya, gusto gid namo nya matubigan man da sila Yari ang pathag ni Bacolod City Health Officer Dr. Maria Carmela Hinsoli para malikuan ang food and waterborne diseases sa lakipman ang cholera. We should practice water, sanitation, and hygiene. The acronym is WASH. Water. Use safe and potable water source for drinking and domestic use. Ask assistance from barangay for chlorination of community water source. S. Observe and practice sanitation at all times through proper waste disposal. Encourage and promote zero open defecation. Ang tubig ang isa sa nagapanguna nga kinahanglanon sang tawo para mabuhi. Gani nagapabilin nga positibo ang mga residente sang purok luhod-luhod nga mapamatian sang gobyerno ang ila madugay na nga panawagan nga padayon nga pag-ilig sang matinlo nga tubig. Okay, ato na batian si Action Dale Salazar sa iya sini special report natungod sa cholera, no? Kaya hindi man malipod ang nanginda ko ina nga balita sa nga mga nakaligan nga simana nga dira sa bahin sa purok luhod-luhod sa barangay Mandalagan diriya sa Dakbanwas nga Bacolod. Amo na kita suwestyon sa gihapon sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati tungod sa dalagan sang aton sinipalibot sa karon kinahanglan kita gid ang maghalong. Especially sa aton ginainom nga tubig nami na dayang ara sa mga malapit sa busay, no, sa mga lapit sa busay, sa mga falls, no, kay na natural ginaya ina matinlo kag sigurado nga safe nga tubig para imnon. Inang may mga tuburan, no, wala tuburan kung ang aton pa mga young ones. Gani kita diri nga area sa ubos sa mga kabanwahanan, sa mga kasyudaran, nakita nakasigurado na gidya nga daan nga subong ang tubig nga ginainom sang tawo halos kalabanan sa aton ginabakal naton ang ginainom naton nga tubig. Pero kinanglan siguraduhon man naton. May ara pagyapon pila ka bahin diri sa aton sa ubos na nga nagasalig sila gihapon sa bubon, mga bubon, bumba, kay sila halin sa una diri man kami nagakuha sang amon ginainom. Pero subong kinanglan mangin maid-id pagid kita, no? Mangin maid-id pagid kita kag mangin mainusisaon. Kay nga kadamo sang mga factors kun nga amusina ang nagakatabo sa karon. Ti wonder kabala mo na ako. Hindi na naton masiguro iya ang tubig sa aton ginakuhaan or ang aton source sang tubig nga ginagamit. Aton lang para makasigurado nga kundi hindi kagid kun wala taga bakal tubig nga ina mga distilled water kinanglan pabukalan talang, no? Pabukalan talang sang maayo ang tubig nga aton ginainom. Kung ang tubig man nga ginagamit naton sa pagluto, kinahanglan pabukalon man sang maayo. Kung magluto ikaw sang sinabawan nga isda or maglaswa ikaw, kinahanglan gid. Para sigurado ang imo sini nga kaluwasan ng safety bala namo naton, importante gid ang katinlo. Kay kung hindi matinlo ang nagasulod sa aton lawas hilo,
resulta makahatag man sa aton sang balatian. Hindi bala? Yes. Alauna 54 na aksyon na Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kautunan ng ito na food supplement, syempre araman ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nauya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sani? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. Yes, Sir Mileli Uligo, baw siya gid ang winner. Paamo ka na. Sir Mileli Uligo, mayong hapon. Thanks for the big heart. And thanks for the love you sent to Action Radio Bacolod. Mayong hapon ko ni Ma'am Wilma. Yes, ara man kasunod si Sir Alex Montesa. Wow. Mayong hapon, Tita Wilma. Ari lang ko di naka-monitor sa stereo. Kag FB Live. Happy weekend. Salamat, kid. Kay Andrew Huelar. Good day. Happy birthday to me. Happy birthday gali sa imo ha. But silingon birthday mo gali subong nga adlaw, Andrio Wilar. Yes, kay Mama Ana Sinoro, na mayong hapon man kag madamo gid nga salamat kay mayong hapon ko no Tita We, na. Thanks for the big heart, Ma'am. Tita Wilma, kanamit balas ang panyaga ko subong nga adlaw, ha, baw sa Banwasang La Castillana. Torta nga cruzan nga kasag kag il soup, no? Bo nakatig-ab gid si sulok-sulok ko kainabaw sana all. Well, anyway, importante is nabusog ikaw, Sir Alex Montesa, no? Thank you sa pag-share mo sa imo panyaga. Manjo Arnejo, mayong hapon, Action Tita Wilma. Salamat gid, no? Kay Ana F. Marquez, salamat man. Greet ya lang sa Gali family sa La Castillana watching from Kingdom of Saudi Arabia. Thanks and God bless, Tita. Salamat gid Ana Fe, no? Sa liwat sa pamilya Gali dira sa La Castillana mayong hapon. Greetings nyo halinya sa Middle East. Ay nagasinok si tawe dugang dako tapag gini karon. Lalaine Grace Ibarra, Action Wilma always watching. Salamat man. Kay Lilia Anilado, salamat man. At Tita Wilma, monitor lang kami diri. So, salamat man sa imo, ma'am, na. Salamat, gid. Maritas Espanyola, mayong hapon, Tita We. Okay, ginatamyaw ko lang.
advance Merry Christmas sa ilan ni Ma'am Vanessa Starr, kay Doc Matmayo, Ma'am Jinky Delegdon, Noel Amar, upod man sa Sir Meleli Oligo. Thank you, Tita Wilma. Happy weekend. Keep safe always and God bless. Okay, thanks for the Matthew chapter 6 verse 31 and 33. Masahon ko na karon Sir Alex Montesa. Thank you, Gid. Okay. Cecil Bakbak. Bekbek, I'm sorry, Gid. Cecil Bekbek, salamat, Gid. Mayong hapon, Ma'am Wilma, watching from Yellow Bell, Binubuhan. Subong Mandira sa Orchids. Kay Sally Magwad, kay Bebot, kay Belly, kay Bilyasa, kay Fernando Jaime. Mrs. Emma Francisco sang Maria Carmen Binubuhan, salamat, Gid. Yes, nabasa ko na, Sir Meleli, ay mo, greetings, na. Good afternoon, Tita Wilma. Nami sang emoji mo, Sir Meleli, baka fruitful, Gid. Nga pita di anay, Sir, sa biak na bato, balik dayon ba kolod pagkatapos. Igagaray ka mo da. Carmencio Jackson Biboso, yes, tamyaw niya si Duday, dira sa may barangay Abuanan. Hasta lang kita dira anay, ha. Balikhan ko lang ina karon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Tita Wilma. Since nga pet sa tres na sa karon sa bulan sang Disyembre, sa ito naman Christmas countdown, wow, 22 days na lang or 22 na lang kaadlaw, adlaw na sang Pasko, kag 29 kaadlaw, bagong tuig na, sug-alaw naton siya. Na? Importante gid na nga sug-alaw naton bisan mamalibad ka pa, hindi kagid ka balibad. Sugataon mo gid ang 2023 kag preparahan pro na. Okay, yes, Tita Wilma. Manamyaw tablanay sa ato. Lilion ko lang kadali atong text hotline na. Kay Kagawad Winnie Baha sa Barangay Manghanoy, Castiliana. Ginatamyaw ikaw ni Nunoy Samiliano. 1411. Okay.
hambal man ni 4972 to belated happy birthday. Ay, like ko kagwit sa imo sang birthday. Kayla. Kayla, ano ni? From Lucy Oduha. Kay wala kulod, Kayla. Kayla kulod. Okay. Kay Lucy, halin kay Lucy Utuan sa Central Maaw. Salamat gidira sa imo na. Salamat kid. And God bless you more man and keep safe always. Amo na yung ginahambal ni Tita Wilma sa adlaw-adlaw ng itinay. Ay, oo. Na kay Ma'am Lani Herumiano dira sa may Hibuan Kapis, mayong hapon man. Tita Wilma, may natamyaw ko lang dao at pamilya ko sa Castillana kay Tatay Chuvi, kag kay Nanay Mafe, kag sa mga utod ko man, kamusta ka mo dira? Kag sa baby ko si Andre, kag Adriana, kag Papa Marlon Trevilla, nga gabiyahe tricycle, halong gid permi. Mariana Hilado sa Pontevedra, ang nagapanamyaw. God bless, Tita We. Mariana Hilado, salamat. Okay lang na, anay, relax lang. Iba natin nga greetings kay pasiplatan tama na siya karon. Kantuan, anay nato na nga itong tupiko iya sa karon nga adlaw, kung ano man ang aton sinimadulong para sa inyo. Antes man ang aton isa man ka informasyon na tungod sa relasyon, no? Lifestyle na ito nga segment sa karon man nga Sabado. Pero sa sinianay nga bahin, hibaluon bala naton anay ining mga plastic bag nga nagalinapta lang, no? Kung anong mga epekto sa paggamit na itong sa plastic bag, kay ti kabalugin man kita diri sa aton pungsod Pilipinas, isa sa may pinaka mabaskog iya puwerti gid magamit sang plastic bag. Sa bugos nga kalibutan, kita gid pinakamo na may apat, may ara pila ka mga malain nga epekto ina sa aton environment kag sa aton man ikaayong lawas. Sa iban nga wala nagapati, mapati ka muna kung may batyago na gid ka mo na. So, pila man sa mga epekto sa aton environment kag sa aton ikaayong lawas, tilain gid man na sa aton palibot. Kay nga kabalugid kita nga ang plastic bag himo gani sa non-renewable or kung wala nagakadunot or non-biodegradable, hindi matunaw. Di ba? Matunaw siya pero hindi siya lubos gid, no? Wala siya nagakadunot nga klase sang bagay o kung ginatawag naton nga polypropylene na kag amo inang mangin rason sang tama kadamo nga basura nga nagakadto sa aton kadagatan kag sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Kay nga akon makakadto siya sa kalog, mailig siya pagkadto sa sapa, pagkadto sa suba, pagkadto sa dagat. Pag-ara na sa dagat, may hunas, may taob, diin siya bala magakadto sa nagkalain-lain nga parte sang aton kadagatan sa bugos nga Pilipinas. So, nagadamo kaway man nagakatunaw. Tendency yung kisa magkaon pa sang aton mga isda sa kadagatan. Di ba la? Ay, oo. Kay nga ang mga plastic, tama ka magaan. Mamagaan siya. That's why nga, malayo nga lugar ang iya malabutan. Tungod sang hangin nga dapya nga magahuyop sa iya, kag tungod man sa tubig sa kadagatan. Magluwas sa basura, pagid, mangin basura tuod ang plastic bag, no? Magdamo pag na mga plastic container na mga plastic bottles na basta made of plastic, di ba la? Ang problema kay masalaan siya mo na nga pagkaon sang mga isda sa kadagatan, sang mga kasapatan sa palibot, kapin pa kung may unod ang plastic bag, di ba da? Masalaan gid siya nga may pagkaon sa sulod. Kag masalaan man siya nga pagkaon sa mga pispis nga nagalupad-lupad nga ara sa aton palibot, pagkadto man sa mga kakahuyan. So, linibo-libo man ka mga kasapatan ang nagakapatay tungod sina tungod sa pagkaon sang plastic kay hindi matunaw sa sulod sang ilalawas. So nagakahilo sila ina mga kasapatan tungod sa ginatawag nga dioxin nga ara mismo
halin sa plastic. Na kung lang taon na itong tituod, ginmana siya. Right na? Kag isa pagid malain sa ikaayong lawas sang tawo kag sa sapat. Amo na gani nga kung ang sapat gani nagakapatay, kung hagay sila kaon sa pagkaon na sa plastic kay hindi matunaw sa sulod, what more sa aton nga mga tawo na ang plastic bags nagahatag sang peligro sa aton ikaayong lawas. Kalabanan sa mga plastic, amo tong na-mentionar ni Tita Wilma nga nagakadto iyas makadto sa dagat makaon sa aton mga isda. Na kag kita naman, ang plastic kaunon sa mga isda makadto sa dagat. Ang isda sa dagat ay kung madakpan gani sa aton mga fisherman, sa aton mga mangingisda, baklon taman kag lutuon, kita naman nagakaon sa ila. Timing nakastak na to mga plastic. Nga posible amo maga dulot sang kun anuman nga balatian sa atong lawas. Seryoso nga masakit sa atong lawas, especially ang cancer. Kag isa pa gyud, ang isa ka epekto sa mga plastic or plastic bags pagit kagasto kay baklon mo pa mo kay nga hindi siya free. Hindi libre ang plastic bag. Ginadugang tanang presyo ng plastic bag sa aton mga balaklon. Kag ang plastic bag given nga hindi pwede siya nga ma-recycle o kung hindi naton siya magamit liwat. Amakon mo na 1 trillion ka mga plastic bag ang magamit tuig-tuig kag may 8 million metric tons ka mga plastic nga basura ang nagakadto sa kadagatan kada tuig. Nga makina to na. Amo ina siyang mga epekto. Anong mahimo naton nga solusyon para sa mga plastics nga ina? Relax lang kay si Tita Wilma magabalik pa dugang para solusyonan nato nina pagkatapos ang mga ini. This time check is brought to you by Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, Okay, na? Di na daw kaina. Na, ari na kay Carmen Cho, no? Sa mga banan. Yes, kay Daisy Santoyo Lisaw. Pa-shout out lang diri sa taga Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota City. Damo sila gali diga pamati sa imo. Daisy Santoyo Lisaw, salamat gid no dira sa Sitio Dulum sa Barangay San Miguel sa La Carlota. Mayong hapon, salamat gid sa inyo ha. Tamyaw, happy birthday Francisco Estares ang Hacienda Prudencia, Maaw. Halin ina kay Carmen Chulciason Biboso. Okay. Mayong hapon, Sir John Dale Salazar. Thank you, good sir, sa padya mo. Happy weekend. Halina kay Sir Alex Montesa. Bagapasalamat sa kay Action Dale Salazar. Okay, thank you. Kikuno sa reward mo, Action Dale. Abot ya. Okay, Cecil, na tawil matamyaw ko lang ang amon barangay captain, Mr. Remy Halea. Upod sa iya barangay council. Mayong hapon lang dira sa diin nga barangay ina Cecil Vic. Okay. Sa barangay kapitan nila kuno kay Mr. Remy Halea mayong hapon lang kay sa barangay council sa nga mga barangay. Email yo kag Morena Tukilio, Sandra Belmilio sa Asa May Lunoy Binubuhan. Salamat kid kag mayong hapon dira sa inyo. Yes, Ma'am Jinky Lagdon, good afternoon. Mayong hapon lang na Tita Wilma ang pinasugaton kay Mr. Arthur Jeff Villazor, kay Ma'am Vanessa Starndog, Mayo, Lulit Dialegdon, Papa Joe Dialegdon, Alma Olegon, yes, kay Sir Noel Amarman, kay MJ Season, kay sa tanan nga pamilya ko dira sa may barangay Pandano DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thank you gid. Doy Arthur, good afternoon man. Action, Tita Wilma, ana. Okay, so siling pa ni Sir Alex niya, water is life, Tita Wilma. Yes, sa aton tanan, water is life gid. Online naman ko no si Ma'am Lani. Salamat gid Ma'am Lani. Okay, enough lang nanay, dira lang kamo anay asta. Ma-break anis ta we. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo. Iya sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa sini nga hapon. Hindi lang niya mapakta, no? In the Ronnie Trava mayong hapon lang, ha? Salamat, gid. Nga monitor lang ko no. Isda nga hiniwang, isda gin sabawan sa balunggay. Abo party kanami, gid, no? So, enjoy gid ino, kag very nutritious, kay may balunggay. Tuto, Janice, mayong hapon lang dira. Keep strong. Kayang-kaya natin yan. Ano lang naman pa mo kanabla. Kay tituod gin man tawe, di ba la? Kayang-kaya ina. Kabahin lang na iya sang pagtilaw sa itong kabuhi. Among ginasaya. What is life after all? Kuno sa siling nila mo kung hindi na maka-encounter sa mga challenges sa itong kabuhi. Di ba la? Ma'am Virgie Alpinda, dira sa may Celine Homes, sa imo mga ka-works, dira nga mga ka-works naman natong diri sa This Is My Life. Thank you, Gid, kag madamo gid nga salamat. Kay Ma'am Emilia Hipunia. Kay Ma'am Emilia Hipunia sa liwat, aton man pagpakigunong sa imo kag sa bugos man nga pamilya sa pagtaliwan sang imo sini nga bana kay Tatay Siloy, no? Gani mga kaparyentihan dira ni Tatay Siloy Hipunia sa may Binalbagan, ginapabalo kamo, no? Nga si Tatay Siloy nagtaliwan. Okay? Dira sa may mga Alarcon family, no, sa may Binalbagan. Okay? Kag ara siya subong nahaya sa Holy Angel Funeral Homes diri sa Bacolod. Ang iya sinilubong sa Miyerkules alas 2 ng hapon sa may Barangay Handumanan Public Cemetery. Ang kapanawagan ng iya asawa si Ma'am Emilia Hiponia, na amugi na ang aton kabuhi. Keep strong. Magpakabakod ka lang, Ma'am Emilia. No, amo ginang kabuhi, ma'am. Kag ano gid balang padulungan naton tanan, isa lang gani magpakabakod ka. Damo ka pa ato bangon sa kalibutan. Okay, Eunice Gumban, good afternoon man. Relax anay si Tita Wilma. Padayunon ko to ang natungod sa mga plastic, especially ang mga plastic bags. Ano ang solusyon nga aton mahatag dira, na? Hindi niya na dang may mga ordinansa na kita nga mga ginapatuman nga aton di syudad, ang probinsya nga hindi na magamit sa mga plastics, di ba la? Kung sa ito naman personal, kinanglan kabaluman kita maghatag suporta, no? Sa pagban sa paggamit sa plastic nga untato naton ina. Kay nga hindi ina siya mangin effective kung hindi man maghalin mismo sa aton kaugalingon. Tagsa-tagsa sa aton dapat mag-contribute kag makigbahin dira. Gamit kita bag. Bag bala na nga tila mo naman ang opisyon nila sa isubong, di ba la? Iban gani na madumduman naton basket, no, di ba la? Yes, mga basket, may ara pagid libon, mga libon madumduman ko na sang una, baw sang una, tingulang nagitawa. Ini kay tituod man gid.
inang parehas bala sang ginahimo nga parehas sang ginahimo sang banig bala. Amo na sila sang una ng lula manindahan. Kinanglan kung maglakat ka kadto ka sa supermarket or let's say kadto ka sa mga merkado para manindahan, dala ka da sang imubag nga pwede bala malabhan after ay makakinot ka pa, di ba na? Kag mas nami pilion mo kag magamit ikaw sang paper bag sang sa plastic bag. Rason nga hindi maggamit sang paper bag kay mabuslot kuno, magisi kuno. Idi syempre sakla yun. Paamo na. Tapos kung mabasa mabuslot, amo na gani nga mas maayo magdala ikaw sang bag na may ara da tila katsa da bala or subong kadamo sang bag nga sako na sako bala nga sang una hindi subong nga sako nga plastic man na gani pareho sang ginusudlan sang bugas no. Kinanglan maging responsable lang kita no. Kinanglan maging responsable kita sa iton palibot kag sa iton man ikaayong lawas. Likawan ginaton ang paggamit sang plastic bag, tipunon ang mga plastic bottles para tanan kita magapadayon sa pagkabuhi diri sa kalibutan, maglawig pa nga itong kabuhi. Kung ikaw naman nagatrabaho, naga-eskwela, kinanglan magbalon ka, butang sa balunan. O kung magbakal sang pagkaon sa restaurant, o kung sa mga karinderya dira, nami kung may balunan kaya hindi na pagputson sa plastic ang tendency mo, pagkatapos ihaboy din ng plastic, di ba lang, nasudlan sang sudan, ay kinanglan lang ginaton dira, hinay-hinay lang. Kay kinanglan kabalo-kabala magbutang sina sa basura, para nga hindi na maglapta, kay kung kaisa, makita na ito nagalinapta ng mga plastic, no? Galinapta ng plastic, tanawahan nyo ba lang mga kanal dira? Ang iban, amo nang naga-experience sa mga pagbaha-baha tungod why nailigan ang tubig tungod puno sang plastic ang ila sini mga kanal. So, kinahanglan lang gid sa aton ang mag-ugyon kag disiplina sa kaugalingon. Kay kung kabalo kita magdisiplina sa aton kaugalingon, mangin safe ang tanan. Pwede man na kung magamit kita dira sa sulod sang balay, may ara kita basurahan, no? Di ba la? Ang basurahan, kinahanglan matipon ina. Subong, ang mga basura, hindi pagkuhaan sa basuriro, sa mga trash bin ninyo sa gwa, or sa mga basurahan ninyo sa gwa, kung wala na butang or wala na putos. Let's say kung individual, hindi man sila magkuha na. Which is isa na kamay nga palatandaan para madisiplina bala ang tagsa-tagsa. Amat-amat kay kabudlay man disiplinahon gulpi kay kabaluta may ara nga mga masinulundon, may ara man mga tig-aulo, no? Kadasing man sa nga ito no, oras alas 2:21 na. Masaylo ya si Tita Wilma sa itong tupiko karon nga adlaw. Masaylo ako sa ay tuntupik ko sa karon nga adlaw na tungod sa ginatawag nga long distance relationship o kun LDR. Kaya mo na, pamo ka na, kaya mo mag long distance relationship sa mga naganubyahanay, sa mga mag-asawa, di ba la? Abi nga mag-asawa na kamo, okay lang nga maglayo ay kamo, hindi man guro, no? Kay nga tama gid ka budlay. Pero may ara kita mga bagay-bagay sa mga wala pa bala naka-decide sina sa mga nagaplano pa lang, no? May mga bagay-bagay nga dapat kita i-konsiderar antes kamo magsulod sa ginatawag nga LDR or long distance love affair. Pamo ka na. Long distance relationship. Pamo na siling kung age doesn't matter, may ara man nga distance doesn't matter. May ara man na. Inang masami nga moto sa mga naganubyahanay nga ara iya sa LDR or long distance relationship sa diin komunikasyon among nagaisahanon nila nga sa landigan para nga magapadayon ang ila matamis kag maayo nga relasyon, especially sa mga naganubyahanay kag sa mga nagaplano nga magpangabuhi pagkatapos sina. Nagasakripisyo palayo ang isa para sa pagtrabaho, para sa maayo nila nga palaabuton. Siling gani, may ara gani nagasiling kinahanglan, kung magsulod ka mo sa ginatawag nga long distance relationship,
ano, Tita Wilma? May mga bag-uhon gid kamuya, na? May mga bag-uhon kamo, kag may ara gid kamo dapat balunon sa pagpalayo. Anong balunon ninyo? Ang TFLCUP. Siling ko na, TFL Cup. TFLCUP. Ano ina? Ang trust, pinaka-importante gid trust, pagsalig. Faithfulness, ang katampad sa isa kag isa. Ang loyalty, importante man. Ang consistency, ang understanding, and patience. Tandaan nyo na siya. I-trust, faithfulness, loyalty, consistency, understanding, and patience. Anom gina. Kinahanglan balunon gid ina kag angkunon gid ina sang tagsa-tagsa sa tion nga magsulod sila sa ginatawag long distance relationship. Sa amo sina iya nga sitwasyon sang paghigugmaanay, ano, hindi daya pwede mag-intra ang mga mahuyang nga mga balatyagon, inang mga may huyang sa balatyagon bala, na kag ina mga tao nga pulos overthink lang ang nabalaan, ginaunahan pa nila kung kaisang sitwasyon, ano pa nagakahiluan ang ila sini nga maayo nga relasyon, kay nga ag nagapanglakaak ginaunahan na nga daan, may mabatian nga gamay, may judgment na dayon, na kinanglan kahibaluon naton ina, na kay magluwas sa ang mga nahinambitan ni Tita Wilma, may pilagid ka mga bagay nga kinahanglan naton nga ikonsiderar kung ara ikaw, ara kamo sa ginatawag long distance love affair. Pero dali lang, may pabati lang ko, makadali. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay. Mariana Hilado tamyaw ko mayong hapon lang. Pamilya ko sa Castillana, si Tatay Jovi, kag Nanay Mafe. Kag sa mga utod ko man, kamusta lang kamo dira sa baby ko? Yes, nadadan ko na nigilitawe, no, dira? Na kay Papa Marlon Trevilla, ang gagabiyay tricycle halong gid permi, Mariana Hilado siyang Pontevedra, ang gapanamyaw, yes. Ma'am Ana, ng press, kag munina sa Oriarte Subdivision La Carlota, gapamati na siya kay Action Wilma. Ay, salamat gid Ma'am Ana, ha? Salamat gid. Thank you so much, Tita Wilma. Yes, Tita, that's my favorite Bible verse. Yes, Sir Alex, thank you, kid Ana. Ara sila ni Ma'am Jinky Dialagdona. Si Liz Rojo sa Saudi, ga-monitor sa Action Radio. Salamat gid sa imo, sir. Okay, Ma'am Virgil Pinda, good PM tawe. Happy weekend. Present kami now. Diri gihapon sa My Celine Homes. Keep safe always and God bless you and your family. Yes, thanks gid Ma'am for the love and the prayers as always. Thank you, kid. Tita Wilma, tamyaw ko lang, Nonoy Jen Villa sa Isabela. Sir Arman Rigalado, madamo nga salamat. Good day, Tita Wega, pamatigid kami sa Action Radio from sign on to sign off. Kay kulang ang adlaw namon pag hindi nakapamati sa action. Si Neil Lana Sabran, inisang Barangay Tago, Kabangkalan City. God bless. Okay, Neil,
Sabran, salamat gid. Sila pa ni Saram Maris, Flor, kag Diday sa Villa Caridad, La Carlota, gapahuway-huway, gapamati, kay Tita Wilma. Wow, salamat gid, Ma'am Aina. Vicky Main, hello, Tito We. Monitor lang kami sa La Castillana. Salamat gid. Martin Aliling, ara man nagaupod. Kay Cynthia Peñas, good afternoon, Tito Welms. Live watching lang kami diri from Barangay Kamalandaan, Kawayan, sa Nara. No? Eksakto na, happy weekend and God bless you always. Sa imo man, kay sa pamilya mo, Ma'am Cynthia Peñas. Felici or Felizi or Felici Benzula. Okay, good morning. Good morning para sa imo dira, sa amon diri. Good afternoon, Madam. Please greet naman happy birthday kay Mika Ramos Eleuterio sang check to na Jada, but a native of Purok Paurok, Barangay Granada. Amo na gali. Thank you, may hahaha pa. Okay. Alas 2. Okay, alas 2:29 na Action Radio Philippines. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. 29. Ang aton dugidwa. Yes, ang aton anagalita with Xanthone Plus Gold, no? Ang aton na Xanthone Plus Gold, kay ti importante man ang aton. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Action Radio, Philippine Standard Time, padayon. Puwerte! Tita We, ang aton sinitupi ko. Na? Kay ti may sanhambal ko na may ara, kita pila ka mga bagay nga dapat ikonsiderar na kung ara ka mo sa long distance relationship or kung nagaplano pa lang ka mo. Ang ginatawag nga love language. Na? Hindi man siling negative si tawe sa love language, pero kung physical touch ang paghahambalan, na ang love language ninyo nga duha daw wala chance nga makasurvive kung layuay ka mo, di ba la? Siyempre, paano mo matouch imo love? Paano mo siya maangga? Paano mo siya mauyatan? Kung screen lang ang inyo siniginaatubang nga duwa, di ba la? Kung naga-video call ka mo, di ba paano? Ay, kabudlay, ha? Kabudlay mag-angganay kung ang screen lang na sa inyo laptop or sa inyo phone or sa inyong, ang inyong cellphone, ang inyong atubang, di ba la? Dala ka mo nagkakita ay limitado pa ang inyo hulag. But don't worry na luwas sa physical touch, may ara pa man iban nga love language nga pwede consider. Pareho ang ginatawag nga words of affirmation. Kung anong inyo ginapanindugan, kung ano man ang imo dapat tindugan, ang acts of service mo, ang pagbaton mo, receiving gifts, pagbaton mo sa mga regalo, kag ang paghatag sang quality time sa tagsa-tagsa. Isa ina, ang inyong internet connection. Kabaluman kita, nga kahinay ka very slow gid ang internet connection sa aton dere. Bisan magpa-upgrade ka pa gani, no? Bisan magpa-upgrade ka pa sa pinakamadasig kag pinakamahal nga plan, hindi gid malikawan ma-disconnect ka sa internet. What if pag kunara ka mo sa tunga-tunga, let's say may ginalalisan ka mo, gulpi lang madulang internet connection, ay di makasiling ka katapusan na duro sa among relasyon kay daw wala klaro, ay syempre hindi mo na malikawan na kag hindi mo man na mahimo nga rason. Ang problema sa internet as always sa tanan nga oras,
Pero amo na yan kinahanglan dapat preparahan yun na. Kag kinahanglan maging open ka mo sa isa kag isa. Ano pa gitawi ang element of surprise nga ginatawag? Ang element of surprise naman, hindi man porking magkarelasyon na ka mga duwa, madula ng element of surprise. Di ba lang? May ara man. Surpriseahon mo siya na. Tungod, isa ina sa mga bagay nga makapakilig man sa imo sini nga nobya or nobyo, or let's say kay asawahon mo or kay banahon mo. Halimbawa, ano be? Ang element of surprise. O, gulpi ka lang magpuli, way ka nagpabalo. O, puli ka din sa Pilipinas, way ka nagpabalo para bisitahan siya. O, di ba? That's one element of surprise. Ang time difference nga ginatawag, para ina sa lain-lain bilang nga parte sa kalibutan, sa diin aton di hapon dito sa ila gabi, ina bilang makita mong senaryo nga nagapamahaw ka lang siya yung nagapanyapon, di ba la? Subot silingon, ining wala nagasanto ang inyo mga oras. Ang pamangkot dira ti masarangan mo maghagay pulaw, hulat kon ma-online siya. Preparado ka ba lang isakripisyo mang imo nga time nga tani ina nga tion inugtulog mo na, pero abaw pulaw ikaw, hasta magkaagahon hulat sa iya. Tungod sa mga oras nga ina mo lang siya pwede masugilanon. Di ba la? Ara pagyan. Hasta san, until where, until when ang inyo sini LDR, tob-tob. Buwi ka mo, syempre hindi man. Pero kung naanad na kamo sa mo na nga setup, totoo lang budlay gyapon. Kung wala ka mo sang plano nga i-upgrade ninyo in your relationship into next level, nami ginamayara balang promises nga ginauyatan, kay basi bala hulat ka lang nga hulat, pagkatapos ang ending wala na ang ginahulat mo na amo ginang mabudlay. Ay ho. Absence, ano gani? Absence makes the heart grow ponder. Amo gina, hindi ko madumduman. Hindi naton malipatan. Nga magsiling, ikaw nga, absence makes the heart grow ponder. Pero hindi ka bala masyado gin magpamis sa iya nga mahidlaw gid siya sa imo kay nga the more nga ginapamis mo siya sa imo mas mandamo man ikaw sang mamis sa iya, di ba la? Kaya kabalo ka naman sa karon niya nga panahon, kabalo gid kita sa mga amo sina nga sitwasyon, long distance relationship kag sa mga nagaplano pa lang kay may mga plano for the future, very challenging ang amo sina nga status ng relasyon. Ilabi na gid kon layo nga pungsod, layo nga lugar, mayo lang kung within the Philippines, kay lapit lang, hapus lang. Pero kung magwa ka sa pungsod, damo pa na requirements mo, may mga magluwas sa passport na, mo pa ning may pandemic sa kabudlay pa, di ba la? Yes, kinahanglan gid preparahan ina. Kay kung gusto mo gid ya, nga mag-work ang inyo sa relasyon, ikaw na ang maglikaw sa ginatawag nga tentasyon. Palayo ka sa pagsulay, hindi ka magpadala-dala sa hingalit nga kalipay. Di ba la? Yes, para ang trust niya sa gihapon magapabilin tubtob nga magtabo ay liwat ng inyo ba. As much as possible, himo ka sa mga pamagi para nga ma-maintain yung inyo nga communication. Kaya ang komunikasyon, isa ina sang pinakgid kay importante sa isa ka relasyon. Kinanglan mangin consistent ikaw na sa pagpakig-istorya sa iya adlaw-adlaw balita dito kay mangin consistent man ikaw sa paglingaw sa iya, pakilig sa iya, kag sa imo pagka-loyal sa iya, himuon mo gid na. Tungod at the end of the day, sa tuod lang ang tag sa karelasyon na sandig ina sa tagsaman ka mga natungdan kung paano ninyo i-handle ang tanan. Hindi bala inday blaza na Ma'am Diding Alohamian may damo gid nga salamat. Okay. Bawho, tiwala gid kay tani choice, alas 2:38, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magadiretso na, para sa aton, ay may ara pa siya, trust kag respect kuno, di nito,
hambal ni Mama Ann, trust kag respect updan sa pagpangamuyo kung long distance relationship. Action, Wilma. Thanks for your reaction, Ma'am Ana Sinoro. Ay, huogin. Relax kay si Tita Wilma, madiretso na sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero mag-greet anay kita happy birthday sa itong mga kauturan nga nagasaulog sang ila birthday today. Yes, happy birthday, kid. Una-una kay Manang Lulit Castro. Nang Lulit, happy birthday, Miss Yunana. Dira sa Menlo Village, sa my phase 2. Yes, nang Lulit, happy birthday. Halin kay Tita We, kay Angga, kay Carmen, kay Caroline, kay Marites. Kami man nagakahidlaw sa inyo. Happy birthday sa imo nang Lulit. Halin gid sa amon tanan. No? Sulita pag ginatawa kay Andre Huelar. Happy birthday man sa imo. Inay ko po. Kag sa iban pag ginaton nga mga celebrators for today. Happy birthday and God bless. More years to come. Kag enjoy lang sa celebration kung may ara. Pasalamatan ang kun ano ang aral. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Sa ito naman, horoscope, unahon natin siyempre, ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amo ining mga natawo sa idalom sang zodiac sign, amo ining mga tawo nga, amo ining mga, ay nano man Tita Wilma man. Hindi kayong ginalantaw ko bilang oras ko. Ang mga Sagittarius, amo ining mga natawo sa humalin na Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, sa pagpakigrelasyon, sundon mo ang singgitan sang balatyagon mo. Pero, hindi lang sili nga basta-basta mo lang nga i-grab ina, ha? Kinanglan tunaan mo man sang maayo, ang tag sa kahimuon mo, para malikawan mo nga makahimo ikaw sang sila. Hindi paghulata nga hilayo ikaw sa imo sini ginapagkamahal para matuman man ang imo ginahando. Mas swerte mo nga mga numero Sagittarius. Okay? 42, 6, 15, 53, 35, kag 21. Tangerine is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Okay, mga Capricorn na taon, Disyembre 22, to Binero, Justin 9. Ay, Capricorn, or mga Capricornian, be thankful, ha? Kinanglan magpasalamat ka mo sa mga grasya nga nabato ninyo. I-appreciate man ninyo, or pasalamatan man ninyo, ang mga tao nga nagpangabudlay para dira kag nagbulig sa inyo. Yes, Capricorn, mga maswerte naman nga mga numero 53, 8, 31, 45, 20, kag 11. Cinnamon brown is your lucky color. Alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, relax. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa iyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-amoy kung Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano Kay Tutu Adilaw sa aralan sila Japo ni Nanay Sabel sa may Victoria's City. Tawe, pag-greet lang ko people sa asyandaan tulangan, labi na gid ang mga amigo ko nga happy gid kay nagdaog ang mga team nila. Sanday Pipoy Gavilan sang Lakers sila gali. Yeah. Basketball, ni June Cabaya kag migo ko si Loy Cabalfin, Golden State Warriors. Congrats mga bro. 1772, madamo gid nga salamat. Pamilya Montaño Arian sa Sitio Suok, salamat gid. Good afternoon. Okay, Sir Onyate, salamat gid sa pagpamashare kahapon diri sa Action Radio. Tita Wilma, mayong hapon. Please greet sa akon mga angel sa Mercado, sang Isabela, sa R&B Variety Store nga tutukid sa pagpamati sa imo. Sila ni Marilyn or ni Nining Tiniano, Jaira Pornelea, Sheila Ornilio, kay Pani, kay Bro Indoy. Salamat gid tita, 2407. May damo man nga salamat. Happy birthday! More birthdays to come, more cake to slice from Lucy Utuhan, Central Mao, Baguio City. Tutawe, ay kahapon, ay sang wine pa, no? Thank you, kid. Bisan belated. Thank you so much, na? Kay Morni, kay Kagawad, kay Kagawad pa check ko. Yes, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma. Mariana Hilado ha, salamat panyaga. Ako nusudaan niya, ginatan nga, dagmay ay ho. Dali lang
kay tapuson anay ni Tita Wilma mga nabilin na ton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Aquarius na kita. Ang mga Aquarius sa muining mga natao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Bisan nga ihambal mo pa nga handa ikaw nga mag-isahanon, ha? Hindi mo gid makontrol kag matapos ang imo kapalaran. Maabot kag maabot gid ang natalana. Aquarius, preparar. Maswati nga mga numero 23, 51, 15, 30, 43 kag 5. Sun yellow is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Pisces. Yes, ang mga Pisces ang mga natawo. Pebrero 19 tubtub Marso 20. Yes, Pisces. Batunon mo ang kaugalingon mo bilang ikaw. Batuna kung ano ikaw na una-una gid ikaw nga or una-una gid kinahanglan ikaw ang magpati sa imo ikasarang. Believe in yourself para amo man inang himuon sa gisig kapareho mo sa imo. Hindi ba la? Yes, Paisyan, maswati nga mga numero 8, 35, 42, 10, 27, kag 52. Scarlet red is your lucky color. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries sa ining mga natao sa idalom sa yes, ara iyang mga Aries na tao Marso 21 tubtub Abril 19. Ay, Aries, sa inyo horoscope kun pwede hindi ka say bad word, na hindi ka magpamuyayaw kay nga amo inang mangin sarot na sang imo pagkatawo, amo inang makaupang sang harmonia nga gusto mo sa kabuhi mo. Kontrola ang kaugalingon mo. Maswati nga mga numero sang Aries si Ace 15, 32, 51, 45, 21 kag 29. Ultraviolet is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Yes, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20 ay palawig-lawig ang pasensya, Taurian na kinanglanggit. Palawigon mo pasensya mo sa tao, mga tao dira nga mga sunduganon, mga makulit, nga mong matubang mo karon nga adlaw. Kung mahimo mo ina, good effects sa imo abi mo kan ano cash. Kag kung may cash ka na, makabayad ka na sa imo utang. Amoy nang basang imo horoscope. Maswati nga mga numero 4, 45, 53, 21, 14, kag 29. Mango orange is your lucky color. Yes, ang mga Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, mga Gemini. Tanan iyang cooperative component maabot gid sa imo. Kag imo trabaho, matrabaho mo, mga or trabaho mo ay matapos gid na iya. Pero Gemini, siling sang imo horoscope, ang imo health or imo ikaayong lawas dapat mo gid halungan. Maswati nga mga numero sa mga Gemini, 7, 52, 13, 30, 45, kag 25. Your lucky color is sky blue. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Cancer. Yes, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Bisan, panakadako sang wish mo, kung, kung tama man kabaskog sang imo faith, ang imo ibala pagtuo, pagpati, mangkon mo na kinanglan gid bisan pa nakadako, ma-grant ina para sa imo. Kag nga pagid mangin happy ikaw sa mga matabo sa life mo. Maswati nga mga numero sang Cancer, 1, 51, 14, 22, 36, kag 41. Dollar green is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Tanan mo man nga wish maabot abaw. Kag inaamo ang dako nga sorpresa sa kabuhing mo. Baw matumbo-tumbo kagid Leo sa kalipay. Ano ay hani na Leo man? Maswati nga mga numero 2, 22, 12, 53, 8, kag 41. Shocking pink is your lucky color. Ang mga Virgo naman. Yes, ang mga Virgo, mo ining mga natawo iya Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Yes, Virgo,
May surprise money ikaw nga mabaton. Ay, nabaton mo na Guru Virgo ay, na? Surprise money. Amo inang makahatag sa imo kalipay. Kag malipatan mo na ang utang. Ang utang sa imo. Malipatan mong nakautang wala sa imo na. Mas swerte nga mga numero sa Virgo. 7, 43, 25, 50, 10, kag 32. Ice blue is your lucky color. Ang mga Libre naman, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, aba malipayon ang Libra tungod na attract niya ang mabinuligon nga tao. Padayon na ang feeling good mo. Bisan may mga problema dira. 12, 26, 52, 6, 41, kag 5. Ruby red is your lucky color. Siyempre, katapusan nato na zodiac sign Scorpio. Ang mga Scorpio naman na ining mga natawo, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, piliiya o pilii, mas pilion mo nga madali ikaw nga mangin happy, no? Basta sa maghagay kada kinurisong ka magpinoblema, na magpangalipay ikaw Scorpio. Scorpio, focus ikaw sa sitwasyon nga makahatag sa imo maayo nga balatyagon kag mood for today. Mas swerte nga mga numero 9, 52, 11, 16, 30 kag 45. Emerald green is your lucky color. Batian nato tag sa zodiac sign. Relax, alas 2:55, Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa si Tita Wilma. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, madamo ginya salamat sa inyo pagupod kay Tita Wilma sa karon nga hapon. Happy weekend para sa inyo. Pero ang aton anay Bible verse of the day nga mabilin halin sa Matthew chapter 5 verse 48. Be perfect therefore as your heavenly Father is perfect. I can't say goodbye to you. Salamat gid sa liwat sa Happy Sunday and Happy Family Day Balabuas. Lunes na naman kita mag-updenay. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.